Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Tuesday, Martes kita makaaksyon nga presentation, Oktubre 4, 2022. Isa ka world celebration ang ginahiwat sa subong nga adlaw because today is the National Fruit at Work Day. But sa lingon kung may mga prutas ka mo dabala sa inyo nga mga ginatrabahuan, muna isang isa sa pamaagi makaaksyon agod na aton nga maselebrar o kung nakaupod kita sa saniman nga kahiwatan na. Malo naman kita kung magsiling ka prutas pero tigil ka na mo sa benepisyo sa di ba? Mga natural fruit comes sa mga packages dira o kung abi may mga energy sources in atong ginatawag. Lalabot ang prutas sa improvements ng aton nga memory, no? Especially mga taas sa antioxidant. May mga vitamin K, may mga folate, mga kakson. As far as I know, mo gini mga pagkaon o kung mga prutas nga damo gid sa benepisyo na madulot naman sa aton nga labas. Ining National Fruit at Work Day History, mga kakson kung natin balikan man ang aton nga kasaysayan, inigin sugudan sang The Fruit Guys sang 2000. Ang pinakatinutuyo nila simple lang man, agud nga ma-promote, mapabalo sa publiko ang kaimportansya kag ang benepisyo mga kakson kung ikaw mahilig magkaon las ang prutas. Kung naginainganyo ganilang tanan, labi na kung ikaw nagatrabaho, na mas maayo gid nga kung may prutas kadabi nga dala, na ginakaon ka during your break time or lunch time mga kakson to improve your health para may mga benepisyo dira makuha kaangay sa mga vitamina kag mga minerales mga kakson. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Kung inyo alagad sa kanginan aksyon John Diaz, mga kaakson, 82 kadlaw na lang antes ang adlaw sang Pasko. Kag 89 Diaz, antes pa man ang tuig 2023. Bermans na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa ating Pangulong Dinala. Nano bala mga bulubalita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton para tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 1. Pero subong ang isyu mga kakson sa sakaay sang pletihan. Bagod nga daw hindi bala magsinantuanay. Kahapon ginanunso sang National Office sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na after nila na publish na sa tanan nga mga lokal kag national nga mga pamantalaan ng inepektibo mga kakson ang ila diri nga panibag-o na naman nga mando ning fair increase o kuna pagsaka sa presyo sang pletihan. Pero eventually mga kakson may mga impormasyon man diri sa lokal. And as far as we know, ining mga jeepney drivers, mga bus companies, mga taxi operators, hindi man sila kapinagusto pataas ang ilang pletihan kung wala sila sa ginatawag nga fare matrix. Ano ning fare matrix? Ang siya mga kaakson ay isa ka guide o kung isa ka manual kung sa indri nato mabalaan pilagid lang plete sa first 4 kilometers kag sa succeeding nga mga kilometrahe. And with that mga kaakson, may balaan naton kung nabalay ranta 11 pesos lang, 12.50, 13, 14 kung pila man da. Amo man mga kaakson sa mga taxi, kay tikinang napan na i-calibrate blam ang ilang mga kaakson ng mga metrohan, ilabi na kung may mga fare increase diri.
hindi ka man nakasiling nga dungog dugangi lang da. Hindi ka kibudlay man abla sa part sa mga pasero, magsiling ka lang dugang dugangan because it could create doubt. No, may pang duha-duha base malon ka karon ka para sa pasero mga dugirinto mo kuhaw. Pero isa na ka concerned, of course, ang operator man gaangal nga mahal nga daan magpa-calibrate sang metrohan. Kaya ka mo na ginambal nato, mas mayo gidya kun ginasunod na lang nato ng polisa, no, sa pagbiyahe abi. Subong man sa mga jeepney drivers, antes ka ba magpanukot sang tag 12 pesos subong nga minimum fare, wala tonyo anay sugladuhod yung mga fare matrix kamo kay base maginamo ka madusulod sang jeep. Tandaan, ano ganing aton policy, basta gani wala fare matrix, bawal gid magpasaka sang presyo. O kung bawal gid magpasaka sang plitihan. Karon na dugay-dugay man ko po naman naton ang isa sa mga tag-iya sang modernized jeepney kay may mga impormasyon kita nga nabaton nga dumi ara ko ng mga modernized jeep man nga nagapanukot sa panibag-o naman nila nga presyo. Let's see to it later abi kung matudtod gini kag ano niyang ginasunod man nga policy sa mga modernized jeepney in terms sang plitihan mga kaakson. Sa ato naman nga headline number 2. Sining adlaw mga kaakson ang pagwasang update ang local government units sang Bacolod City kung sariin ilagin payag nga natumod nila mga kaakson ining ginakabig bilang mga areas of concern. Ilabi na sa tion sang pagbaha identify na ang local government units sa pagpanguna ni Bacolod City Mayor Aldo Benitez kag si Vice Mayor Elcid Familiaran nga nagpatigayon sa pagsinapol ko po ng Department of Public Works and Highways o kung DPWH. 22 mga problematic areas ang ilan na identify na amuni ko ng mga lugar nga nagalambot 0.5 tubtob 2 feet ang kataason ila binakon na ang ulan blaga si Gibunok mga kaakson. Magaling palaligban kay DPWH pertegramo sa proyekto diri sa Dakbanwa sang Bacolod pero ang problema sang bahabaw disgrasya gapon. Dugay-dugay ano ni mga long-term kag short-term plan sang local government unit bantayan. Sa ato naman nga headline number 3. Nakaakson subong ara na gasigi na ang Mascara Festival. Ginapaabot nato ng augmentation force gikan sa Police Regional Office 6. Pero sunod diri sa Pro 6, ang augmentation force nga ipadala diri sa may BCPO, why panigali kuno niya mando o kuno formal nga order. Nag-request gid man ang BCPO dito sa Pro 6. Ginmitingan kapon. Pero in terms of formal order nga gasiling abi kamoda. Kamong bago graduate ka ba sa PSOC da? O dikto kamo kadto sa may BCPO. Bulig kamo to sa security nila. Aki ang impormasyon, why niyagali kuno ya official o formal order pa. Nga nagambal sa RD abi nga mo sinang iya nga luyag nga matabo. Mga information pa lang ini nga ginapalabot. Yang aton concern, dapat na kadlaw nga nagasiging Mascara Festival, san o di na ipadalang augmentation. Kaya hindi naton mapagtan na lakat sang panahon, dapat as soon as possible, ari na din na sila kaya para mapangplastar na sila, kaya mabalaan na nila o kung padawang ni ma-familiarize na nila ang ilang lugar kung sa diin sila ihamtang kaganong dapat nila himuon mga kaakson kay karon kung saan mo ba na padala no nagwa din naman di man pwede nga padala mo din sa day lang nga pag-abot na rin ni PBBM kaya kita kabalo base may ba nga magsabit ng mga politiko tag-as ng opisyal nga mauna pagdiya kadto. Sa balita man gikan sa Bacolod City Government Center Dugay-Dugay, Councilor Novero kuna kontento sa performance ni Mayor Albi Benitez sa unang 3 ka bulan. Ang detalye sinagadulong Dugay-Dugay mga kaakson na kagari pagid development sa nasyonal. Niyari ang tabo. May 3 ka mga matagas o kung nga mga miyembro sang gabinete ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang naghalin sa pwesto. Una diri mga kaakson naghalin sa pwesto ko nagbiga bilang Press Secretary si PCOO Secretary Trixie Cruz Angeles. Attorney Trixie Cruz Angeles mga kaakson. Amo gini na baka-bakas ang tion sang eleksyon kay PBBM. Kung porte ito nga bardagulanay online. Sa gini isa sa mga nagapanguna. School pilang way pagani na pilaan kabulan. Ay, naghalin si Espesto. Pero kung ako palang taon, di man naguro ma-resign. Resign for medical reason. Kung ako yun, di ni Guro nag-resign. Basi Guro gin pa-resign. Kay tiara ka rin sa pwesto.
komportable ka, ma-resign ka na imo nga doon mo pag naganin na mian mo dabay. Basi guro, basi may rason kung nga agin pa-resign. Wala guro nag-resign. So man, si Executive Secretary Vic Rodriguez ginkompirmar sang nagbulo sa iya. Nag-isduganay man sila. Mansik tinikludanay din sila sa cabinet. Si Anay Supreme Court Justice Lucas Bersamin, ang si mga pong ng Executive Secretary, ang mga kakson na nagparayag man ng iyagin buslan nga si Attorney Victor Rodriguez naghalin sa kundi na miyembro sang gabinete. Hindi man naligan ang balito Chief of Staff ko ni PBBM, din timo man. Why kuno sang ginakabig nga Administrative Order number 1 nga nagasiling nga Administrative Staff o kung Chief of Staff si Attorney Vic Rodriguez. Si Anay Solicitor General Jose Calida, kagamo karon ang nagpungkol ng chairman sa Commission on Audit, ay nag-resign man bala sa pwesto. Pero tiyan mo na sa tibang sa likod gitong pagpakakasblat sa pwesto kay Anay Supreme Court Justice Maria Lourdes Sereno tong kuwaranto to. Subong bala nag-resign man sa pwesto. Ano ayan ang rason siniman nga tatlo gid kabilog nga do mga matag-as nga opisyal ni amo ni naghalalin tanan sa pwesto. Inis na nga tatlo nga daan do mga topic man ni tanan kay PBBM. May nag-inis duganay daguro sa may Malacañang ay. Aksyon John Diaz, balita na patas. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time na 5:15 na. Mayang hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa ating pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Martes kita, Oktubre 11, Oktubre 4, 2022. Dali ko sa Oktubre 11. Kita ko na Oktubre 4, 2022. Subang hapon diwat na makita madulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko nga mabalita nga natipon sa ato na Aksyon Unit Reporter, sa ato na Aksyon Correspondent. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Welcome sa luwat diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. This time mga ka-aksyon, kamusta na ito na ang pinakuling sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod sa liman ng matriyon. Maulanon ba lang panahon, magulog-alumon. Importante, hindi na tayo magsigi para hindi ito mapugday ang aktibidades dito sa Bacolod City Public Plaza. Subong nga adlaw may kangtanan sa festival naton, ang Maskara Festival. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Daton sa patrol sa Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden may hapon. Perfect! Nga pang lagaw ni. Oh, wow, sana all lagaw ka mo nga doon. Yes! Perfect! Kinang panahon ang Shinjan kay kita mo. Very clear skies. Ang ato lang video ang buron. Pero clear. Ang bata mo, galagaw sa dala, no? Oo, gani. Hello langga. Hello langga. Oh, hello langga. Sana Sige lang pala. Para may langga man ta. Para may langga man. Langga-langga yan. Pwede biyag itising-tising niya, ho? Ano na yan, papa? Bakla niya kuya sang Spider-Man, di ho, Ay, may mga kabataan. Si Papang na, ang opisyon Papang ito, hindi kini-amoy, ha? Sana Kaya dyan, nakaiti kagapon daan. May pagbaha-baha, may pag-ulan-ulan. Do kondisyon si Papang subungaw? Ate, kabalo ka naman Kabalo gani, ang bako gido, tingala ko do kamayos ang Diyos mo subong ba? Sana Gani, ama ko na waslikan waslikin man kami dabe. Sana bakla niya komunika, hambal. Sa kanamo, sa imaslik kasi mong munika, ganyan ka malambal ba? Okay, para ako nang walang istorya, na mula na istoryahon ko. Malari ka naman, mandam lang ni sa karon mo, hindi ako ni pag-baklan. May mas storyahon ka ko, no? Bakla niya ka munika? Yes. Importante hambal kay kabudlay na istoryahon mo lang kasabat. Isa pa na. Te among ginapero nami di action dyan namo ko ni istoryahon sa mga public plaza kay kadamo na sa mga nagalinakat. Of course, may ara mga estudyante. Nga nagahingaga kay kung kisa kung halin sa eskwelahan, magdiretso ka puli, hindi ka kagwa mo. Ti ang ginaopisyon nila pagalin sa eskwelahan, mambal tanay nga mapa, may brown kami tanay nga assignment. Pero ari digiling assignment sa plaza action dyan. Kaya para makakita sa ginatawag man nga plaza.
Diri sa may samtang gina-celebrate ang Mascara Festival kadamo sa venue mo hasta para dito sa may Baywalk Action dyan damo sang mga nagapadulong nga mga estudyante, kadamo sang mga ka-action naton nga nagalagaw-lagaw sa sining nga oras. Take advantage kay wala sang ulan kasi siyempre wala man sila choice kundi maglakat-lakat di sulod kay wala naman diri gaaging salakyan. Bot silingon close ang nagsugod ng closure. Correct. Nagsugod na siya dyan kag mga nagali na gumba na diya sa plaza. Wala labot diriti for sure sa iban nga venue sang Mascara Festival naton. May mga nagaumpisa naman rin na di ka inaso na di gani diri nga area. Ang dalan Action Eden dra sa may may na nag-start ng closure dyan nila. Yes, oo, nag-start na siya dyan. Mayo pang dalan no may closure no. Sana wala ko daya. Dili yung nagmuno lang ko. Kaya ba kumayo pang dalan may closure. Biging klaro ko na lang malaki base ako naman ang tudlo nyo. Sana Pero anyway, session dyan, tungod di sa mga road closure, ni Gidya Malikawan, ang medyo matraffic-traffic nga dalan, especially diri sa may dalan Lacson, dalan Burgos, kay tinagasinumbali lang, kisa nagahingagaw man pauli, kaya abi nila, hindi pa sila maabtan road closure. Ang iban, ginama't-amat pa lang sa ulo ang mga rerouting, naging patigayon sang bitaw, para hapos sila makalusot-lusot kag magpapauli man sa tagsa nila ka mga panimalay. Pero ang mga naga-commute wala gid sang choice kundi may sakay danay jeep tapos naog danay tapos may lakat-lakat danay lagaw-lagaw tapos ato naman piyak na punta ang ila sining salakyan nga masalakyan. Sila hasta naman sa 23 tapos wala naman. Pero makainganyo gidya kay para makalambot ka pa sa isa piyak mo ka jeep na sakyan, makahapit ka di danay sa mga nagabaligya sang kung ano-ano, malanap mo lang mata mo kisa, kag mabalaan mong may kwarta ka, maka-window shop, hindi lang maka-window shopping, I mean maka-shopping kag gid ang alang this oras. Pero importante do masinadyahon ang tanan, wala man sa mga motorista ang nagapainit sa ulo kay naitsedihan man nila nga may Mascara Festival. Kadamo action dyan sa nakita naton nga mga turista, mga dirinagi ko ganiguro maka-affam ni. Sana all. Kung tagaan dyan sa client. Damo na reaction dyan. Sa mga turista, kabalo ka naman bala nga dako man ang gina-expect nga revenue sa syudad tungod di sa Mascara Festival. Tarawuntan kay tarawuntan kumangin wala kampiyon ang tanan, wala sang kaperdian, importante, wala lang sang ulan-ulan. Kadamo action dyan sang mga nagabalambalang man, nga nagadugang traffic sang dalan, kay may mga naga-illegal park sa gihapon, amo ng budlay, kay gagutok ang dalan, imbes nga 4 lanes, ga 2 lanes na lang, kay piyak, may mga naga-parking, hingagaw, kag nagaparking tigpilaya ka oras sa mga hinugtasan man sa aton sining mga bitaw, mga kapulisan although nga deployed ka kadamo sa area wala to kadamo sa mga area Ano to? nangayo hi danaya Sana hi na ano to? Diretso na bla wala to. Sana sa na-distract ko sa inyo. Wala to. Nag-concentrate ko panumdum sa ginalabyan namon kagina kay kadamo na action dyan sa mga nag-amat-amat na bugatan dalagan sa trapiko. Ang iba nagahoy-ngagaw pero tido siguro kita mo gid nga naga-yuhom gid pura aton sini nga mga motorista bisan traffic. Kay tungod wala man sila mahimo kay Mascara Festival subong. Tay sa aton lang mga action halong-halong lang gid. Kaya pa dahil ng reminder sa aton sining mga kapulisan nga hindi gid magdala sa malahalon nga mga perlas, mga gold, magnagulagaw ko sa downtown. Kaya sakto lang ang kantidad sa kwarta imo sining nga dalon para hindi ka man mainit sa mata sang mga malain ginhawa. Halong lang, kay sadya-sadya lang, padayunon tanit, wala man indikasyon nga bay pag-ulan-ulan, tubtob naman karon sa gabi action sana. Observation report sa Patrol, Action Eden Aboso, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa observation reports ng Patrol Action Eden Aboso. Back-to-back na kay action pa pang Nixon Tahom sa Patrol. Ara sila subong hapon sa may public plaza.
Mga kaagson, tanda nato nga pila ka mga road closure nga ginapanigayon kag rerouting diri sa sunod sa Bacolod. May kang talent sa Mascara Festival 2022. Nagasugod din alas 4 sang hapon tubtob alas 3 ang kagahon. Sa mga salakyan nga o kung sa madipasay nga jeepney nga ang ruta shopping San Agustin. Ang ruta mga kaagson alin sa inyo point of origin. Malabay ka mo gyapon sa Dalan Lopez Haina din maliko patuod diri sa area sa Hernaes da sa Libertad mga kaagson. Then another right turn mabini original ninyo nga ruta, then left turn ka mo magka-action sa may San Sebastian, that is your original route. Then sa gihapon da ka mo malusot sa may Dalan Locsin, then maliko ka mo magka-action patuo sa may Burgos. From Locsin diretso to Burgos, left side to Hilado, right to Malaspina, left to Lopez Haina, all the way sa inyong point of origin. Amo na ang ruta sa may shopping San Agustin, ang ibang dugay-dugay naman. Pero diri kita magka-action para makumpleto naton kay sang aga game plus na action Zilminaldo nga ang mga taxi wala pa implementation sang adjustment nila sa ilang aplitihan. Gin-interview man ni News Direct kay Action Rex kantong sa Action BBB si Sir Diego Malacad sa traditional jeepney nga wala pa yung changes in terms sa ilaplitihan. How about naman yung modernized jeepney nga damo gid kita may makit-an sa ato naman nga dalanon. Joining nga sa aton nga pagpangalagad sining hapon si Ma'am Feby Torbanos ang Loverboy and Torbanos Transit mga ka-action sa aton nga pagpangalagad. Ma'am Feb, good afternoon sa Action John sa Action Radio. Good afternoon, Sir John. Yes, ma'am. Good afternoon. Ma'am, klarohon lang naton kay we receive may mga impormasyon nga mga may ara gid man no sang ginatog naton nga supposedly fare adjustment sa plitihan. Sa modernized jeepney, ma'am, diri sa Bacolod, kamusta ya, ma'am? So far, okay man. Pero sa tibong ang MBMK nga nagabiyahe bata, nag-alihis, may fare may stresses lang nga bago. Okay. So meaning ang alihis kag ang bata nag-adjust na mga may ara na implementation sa panibagong aplete. Yes, included man home site, Mr. Sinyani. May, I think may bago na sila nga fare matrix. Okay. Kakuha na sila sa Iloilo LT4B. Sa inyo side, yung mga Mandalagan loop, ma'am? Kami wala pa. Tomorrow pa kami makuha kay hindi kami pwede ka-increase until wala kami fare matrix nga ginhatag sa LT4B. So, ang report gali nga nagasiling, ang nagabiyay batal to Libertad Loop nga may bago na nga oplitihan, it is confirmed kay may fare matrix na sila. Yes. Okay. Yara na sila. Kakuha na sila. Ma'am, sa fare matrix, pilang inyo idugang? Nga bago ni? Actually, first 4 kilometers is 14 pesos. Bali, ang succeeding plus 1.5 kilometers plus 180. So pila ang equivalent naman piso kag 50 sentimos sa kada kilometro? 180 per 1.5 kilometers. Sa first 1.5 kilometer piso kag 80 sentimos. So, Yes. sige kada additional. Hindi igali mga per kilometer ang pagdugang, no? Per kilometer, gidi. Pero 1.5 saya. 1.5 saya. Oo. Bali may, ang bago mong fare matrix na nagawa, bali pag-release ng LT4B, may name na isang plaka, isang salakyan. Tapos may ladderized, may number of nga kung amuning kilometer, amuning bayad. Next, amuning bayad. Kaya kadamo, pasahero, nga nagareklamo nga ako nung taga-Palareho. Kaya different man ang bata, is different man ang kilometers. Ang Mandalagan is different man. Kundi hindi magpalariyo, gitang plete. So ang orientation gali sa inyo, ma'am, hindi ni gali pwede nga do photocopy lang ang matrix per bus number gali may ara ila ko galingon. Yes. Issued na sa LT4B. Hindi ka kakuha fare matrix sa LT4B kung wala ka ORCR with PA. Okay. So, ang mga tabo sa ni original ginaton makit-andra sa mga salakyan, iya ginagali ka bus nga ina or iya ginaka modernized jeepney. Yes. May harapan ng traditional. Basta may PA ka lang o may franchise pa yung salakyan, pwede ka dito kakuha. Bali ang LT4B na issue sa imo, may nakastate pinadayat na ano nga plaka ng salakyan. Kay so far, kadamo man siyang wala-bala, nga nag-imo lang sila yung fare matrix nila. Kung subong pwede gid hindi ka increase
pag hindi magbayad ang pasahero kung wala sila fare matrix sa makita sa salakyan. Okay. At least kamo gali bisan sa modernist jeepney, the rule still applies nga kung wala ka mo yung fare matrix, hindi man kamo ka pinagusto panukot sa bag-o diri nga fare adjustment gali ma'am, no? Yes, amo nang advice gid namon sa amon nga unit nga kuidaw gid mag-collect until wala fare matrix. Okay. Ma'am, sa inyo nga case, di ba ano ka mo gani? Sa Mandalagan or shopping loop, ma'am? Hindi. Bali ano kami, ang Mandalagan is now northbound terminal to Libertad Loop. Amo na inyo, subong ma'am, no? Sa inyo nga ruta, ma'am, sa unit? Oo, amo na na. Pila, ma'am? Kay later Pila ang on, petihan? Sa Sumungya is 13 pesos. Oo. Pero kung halin ka Libertad, Oo. northbound to Libertad, ang regular is 22. Ang senior student is 20. Pero kung dira ka naman na Robinson to Libertad, different ang fare. Hindi pareho nga galing kong sis may ara gid nga reklamo kay ti naka-stay sa salakyan 13 lang. Okay. Ang ginihiko ng mga konduktor kung na muna ila ipliting, hindi na lang magbais para wala na lang gamo. Anyway, ano na no, para maintindihan nila minimum na gani. Amo nang kung pinaka-first, ang minimum sa modernize, amo gapon, ma'am, no? First 4 kilometers man gapon? Nga isip? Yes. Okay. At least, klaro. So, eventually, if may ara na kamo gali sa inyong nga route, sang matrix, ma-implement naman kamo sang bag o nga adjustment. Oh yes. So, Okay. kasi kung pakita nyo ang salakyan namon, mingalan tayo 13 pesos. Hindi pa 14. Oh, ma'am, anyway, kompleto na ang mga unit tanan. Like sa inyong nga case, ara na tanan. Actually, ang Dalagan subong is 24. Kay may pa-repair pa kami sa 6 units. Maybe next week, mga 30 na gid ang Madalagan. Na northbound Libertad. Okay. Sige. Ma'am Fevy, thank you gid sa information. Good afternoon. You're welcome, ma'am. You're welcome. Good afternoon. Sige. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mga kaakson, si Ma'am Feby Torbanos, ang isa sa mga co-owners ng Torbanos and Loverboy Transit Incorporated. Klaro yan, no? Kag isa sa mga members diri mga kaakson sa grupo o sa mga kooperatiba nga may ara sang nag-operate, no? O mga operators sa mga modernized jeepney. Naging confirm ya nga may ara na gidman nga mga modernized jeepney nga mga ruta nga nagasugod sang bag-ong adjustment sa plitihan. Pero tigang baganin Ma'am Feby, kung wala kaya sang matrix, ang pasahero nimo may ara gid diber nga hindi magbayad, no, sang bag-ong plete. Amo na bing additional 1 pesos nga 14 pesos siya. Kung may matrix ka, pwede ka gid kasukot sina. Pero ang balagani hindi magpinagusto kung wala sang matrix para hindi manhole-an ang publiko. Sige, sa aton pagbalik mga kaagson, ang balita na gikan sa may Bacolod City Government Center. Agi sa pagin naton kay resource person na ikaupod sinigidama nga hapon. Standby diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon, John Diaz, balita nga patas. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know
Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang kay God.
sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita lang ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginharay ko sa katulog, di ko nag-intra. Di, nagsiling ka sa gana nga niya, basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko, try lang, kay basi kaluyan si Malga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro, sir, madamo kayo salamat sa inyo maduan, ma'am muna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, kabay ka kaluyan si Malga Diyos, magkadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magkapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular. Action Radio Philippine Standard Time, 5:43 na. This time, ka-action, i-check na nato ng report sa ato ng action unit reporters. Naon nato ng report ni Action Dale Salazar, di ka naman sa Bacolod City Government Center. And dugay ka-action, i-check naman yung update bala kung ano tabo sa may kada city ka-action kay may mga weighing scales, mga kiluhan. Ngagin pang kompiskar na report naman ni kaina. Nagso Roger, pero check nato sa DTI regarding sa saring concern. Pero this time, dili kita na Councilor Novero, kontento kuno sa performance ni Mayor Benitez sa unang 3 ka bulan. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may hapon. Action dyan, satisfied si Bacolod Councilor Redecito Novero sa performance si Bacolod Mayor Abby Benitez sa unang 3 ka bulan na pagpangalagad bilang alkalde sa siyudad. Sa pagpagig-angot naton kay Novero nga from Kontihala sa Grupo Progreso, according siya maayong performance ni Mayor Biging Nagalaum nga ma-improve action dyan. Para kay Novero, gamay pangation ang 90 days or 3 months action dyan para maghatag ang judgment kay Benitez kay siya sining assessment ginbaki labang niya siya sining observation. Ginapaabot man ni Novero nga matalakay sa report ni Benitez sa mabot nga Sabado nga daw ang sining accomplishment, mga nimuan kag mga plano pa nga programa nga ipatuman diri sa may siyudad sa Bacolod. Sa pinaka-latest information alas 5 sang hapon action dyan, pati gayuno na ang pag-deliver ni Mayor Albi sining speech dira sa area sa Bacolod City Government Center sa Sabado nga adlaw. Pamatian naton si Bacolod Councilor Redecito Novero. Well, ang expectation kung ano siguro ang iyang performance within 100 days, report na sa atin. Ang mga programa pagiging tuyag yalon buton
That's Bacolod. And wala to nato na. Kami sa Sanggunian, willing man kami mag-cooperate and working along with him with the best of our city. But on your end, attorney, for first 100 days ni Mayor Albi, anong imo sining assessment or paglantaw siya? So far maayo man. Maayo man. I hope it will improve again. In what aspect, attorney? Like, anong mga specific having? Well, overall, hindi man ta kayo mo first 100 days, ano man lang ginaman, that is a very short time to pass judgment on the performance of new administrator. Actually, dyan, portion lamang sa tingog pagpalayaga ni Bacolod Councilor Renesito Novero. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall gadulong sa inyo sang Southern Plus Road back action na sa mga pangikadira sa effective na food supplement Shanton Plus Goda. Dako ang buliga para malikawan ng cancer bago sa ini. Action Daily Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat din sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Mga ka-aksyon, may kabilugan nga 72 tanan ka mga defective nga mga kiluhan ang ginaguba. Gikan ini sa City Public Market sa Sudad San Cadiz. Kay nagilamang sang aga mga ka-aksyon ang tinutuyo din nila agud nga maproteksyonan ng mga konsumidor. Batok man sa mga butigon lang nga mga manugbaligya sa merkado. Hindi man tanan, maiban lang nga kisamamintaha pabla sa mga kauturan nila, no? Mga ka-aksyon, inikabahin man sa selebrasyon sa Consumers Welfare Month para sa tuig 2022. Kay nato man to sa DTI Trade and Industry Provincial Director, si Ma'am Rachel Nofable, para man si Sir Romel Maamihan, ang DTI Industry Development Consumer Protection Unit Head. Para man tong taga-city o taga-Cadiz City nga mga personnel, confiscate ng mga ka-aksyon sa Market Operations Division Composite Team sa ginpadagaan nila nga surprise inspection sa City Public Market nila mga ka-aksyon, no? Sa sulod inisang 4 tanan ka bulan. Sige, dason i-check tani kung may tempo kita, check naton kay Sir Romel Amihan kung may ari din or sa sino man sa DTI kung there is Bacolod City, may amo man warning ni sa mga nagabaligya man sa mga merkado, labi nang gagamit sang kiluhan bala, ay nung kaginaton ha, pagbulubutangan dira sa mga supondra para magbulubog at magkunong ginabakal sa inyo. Sige mga ka-aksyon, check naman natin ang aton nga patrol na lang, diretsyon na lang ni aton nga patrol 1 Brabado Patrol para sa mga balita nga ilang natipon, subonggid lamang nga hapon. Galibot-libot pagyapon guro ang ato naman nga patrol. Pero si Anay National Task Force LCAC bla, spokesperson Loren Badoy, o ginpapanaugan sang Showcause Order sang Korte Suprema, ginaambalan sa nga ginamanduan sa explicar na parang nga hindi ka dapat pag-cite in contempt. Ang sinakyan contempt, amo sa isa ka legal term mga ka-aksyon, segundo may paglapas bla sa lahi. Pero diri kita Anay sa balita sa aton nga patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Naton sa Action Eden na boso. Action Eden may hapon. Action dyan, din pahayag ni BCP person na Lieutenant Colonel Sherlock Gabana na ginalauman nila kag napaabot, sini nga semana maabot ng augmentation gikan sa Police Regional Office 6. So kay Gabana, wala man siyang ginpahayag ang PRO 6 kung ilang ila ipadala. Pero sa ila letter request sa PRO 6, nagbutang sila sa total strength nga ila kinahanglanon. Pero wala pa sila sang ideya kung i-comply sa PRO 6, sige ipadala ang kinahanglan nila. Pero sunod sa iya, sa apat ka adlaw, sa nagumpisa ang Mascara Festival, napabilin man sa BCPO ng mga personnel ang katawhayan sa palibot sa syudad, kag na-maintain man ang peace and order o galing kay nakita gyud lamang ni Gabana nga may kabudlayan kag nakapoy ang mga kapulisan mangod sa kakulang man sang personnel. So sining semana ginahulat nga mag-abot kag gilayon nga ma-send off para mabutang na sa naglain-lain nga lugar diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, especially sa Mascara sites ang ining mga i-augment gikan man sa PRO 6.
Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Eden Aboso sa patrol. Dugay mata kita dugang update may kang tanan sa Maskara Festival ano mga aktibidades nga lauman ninyo subong nga gabi. Ang dugang pa yung road closer plan mga ka-aksyon ha. Pero di kita na yun, Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon ang pinakabagong ready to drink coffee product ng Life Extension Vitamin D3. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bo
happy na ko, kaya nang eskwela na ko. Okay, tapos ka good. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na Tapos sa may eskwela. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung bisana, nang ako mahulam. May pigado, tas kay ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga sa pagpuli sinitag sa mapulianin si radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million. Sa nga pagpangalagad, sa Action Reports Afternoon Edition. Isa ka veterano nga broadcast journalist mga kaaksyon ang ginluthang patay. Samtang ini nga nagamaneho sang iya pribado nga salakyan. Kagabi ni natabo dito sa sa syudad sang Las Piñas, partikularmente na sa barangay Talondos sa may Las Piñas City. Ini mga kaaksyon ang ginpatay si Percival Mabasa. Percival Mabasa kung mas kilala sa tubag nga si Percy Lapid. At siya may utod pag-ilisang ay saman kabantog nga broadcast journalist. Ining si Percy Lapid mga kaagson, isa ka ginakabing nga sandigan sang kamatuoran. Magod ini siya ang nagapagwa sa makabing nga kritiko sang gobyerno. Labi na sa pa sa tiyempo ni Presidente Rodrigo Duterte kag subong tub-subong sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Madamo sa mga tupiko nga ginadala ining si Percy Lapid. Ginataka-big ini sa mga kaakson nga sa lantigan nila bina sang pumuluyo kon publiko nga nagapangita sang kamatuoran sa likod sa mga isyu kag ilabi na sa mga ginagiyo dira sa sulod sang gobyerno.
Damo mga kaakson sang ginadala diri nga maisyo ining silapid. Damo sa may ginakritisar. Hindi naman lipod sa Ibero Santanan ni si Mike Lapid, isa sa mga sumalakdag sadto sa kanay Vice President nga si Leni Robredo. Nakaligad lamang madamo sa sang mga ginapagwa nga may impormasyon. Ginakabig kamatuoran sa likod sa mga issue dira sa sulod sa Malacañang. Iso may angot kay Attorney Vic Rodriguez, kay anay Presidente Rodrigo Duterte kay sa partido labi naman dira sa kay PBBM mga kaakson. Ang subo sila diri kay ini ang iya ginahimo nga pamaagi agud nga mapagwa ang kamatuoran sa likod sa mga issue. Ini mga kaakson ginbalusan sang tiindigid makabig naton husto. Ginlotang patay inisa sang wala pa matumod ng mga suspetsado sakay sa isa ka motorsiklo. Ang pamilya sa subong sa senior veterano nga broadcast journalist mga kaakson nagapanawagan sang ustisya gikan sa publiko. May nagwa nga isa ka tweet o kung isabi ka post online. Gikan ini sa isa ka miyembro sang Armed Forces of the Philippines o kung masiling naton militar. Inisa-isa kami ara posisyon mismo mga kaaksyon, and we do not know what will be the fate of this person. Isa ka police colonel, ang pangalan niya si Mike Lohico or Mike Logico. Ang siling niya, by shooting the messenger, you validate the message. What silingon? Sa pagpatay mo sa nagadala sining mensahe o kung pagpauntat mo sa isa ka mensahe, nagapamatuod lamang ina nga matuod ang mensahe nga iya ginadala. Kaya kung tibalikan natin mga kaakson ng konsepto sa matudtuod gid nga pag-istorya na conversation o communication ng Bali Marshall McLuhan, the medium is the message. And of course, para mauntat ang mensahe nga maglapta, we would usually keep that medium. Tiyan mo ni natabo. Masubo-subo sa bahay naman sang Makasa family, nagapanawagan sila makaakson sang hustisya. Nablambal naton ang ibang daraga kumod lang sa kunanong trabaho nga matutuod, pero they do not know what's really the story behind everything, no? Evergreen Herbal Capsule, mga kaakson, aray ng pinakabago ka pinaka-epektibong herbal food supplement capsule, ang Evergreen Herbal Capsule. Matmeyo mayang hapon dira, no? Kay Sir Melili Uligo, kay Ma'am Lerma Lunday Metuda, mayang hapon. Ara man si Sir Ray Flores Barrioga, si Ma'am Bret Hart Tunato. Ara na tamyaw to ni si Ma'am Vanessa Mayo kasi Doc Matt Mayo. Ma'am Jenny Rosolgon, good afternoon. Dira sa may Bebs Mango Stand, sa may Banga Julia Valladolid, good afternoon. Ronald Toreno, Ma'am Huma Lumina, Lorna De Helencia, good afternoon dira sa imo. Nag-monitor gid sa aton nga pagpangalagan. Ma'am Marilo Travilla Catinoy, good afternoon. Sir Alex Montes, sama yung hapon mananap. Sige na po, nakita sa panahon mga kaakson diri sa aton nga pagpangalagan. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagan sa Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation. Oktubre 4, 2022. Salamat gid sa aton naman nga patulwan. Aton nga Barbato Patrol, Redaksyon Eden Aboso, Redaksyon Pabang Nixon Tahom. Aton naman yung News Center, Aksyon An Defensor Lisay. Di naman sa studio ay Master Control sa aton naman nga technical side. Po dato ng puwersa ni Aksyon Nelmar Mandera and Aksyon Christian James Binares. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon An Defensor Lisay, Aksyon Dale Salazar. Kagkaroon sa Aksyon Firing Line with Aksyon Marlon Hinovea. Pero liwat kita magdebati ay karon sa gabi sa Aksyon Night Patrol. Sa kinandar ko naman ang inyo agad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kung kabudlayan man. Hindi niyang panghampang ang amon ang kamatuoran kid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.